Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Negros Island Region ginapreparahan na. Duga nga dalan nga mag-aangot sa Oriental kag Occidental Negros ginaduso. Karamaan sa mga vendor sa Burgos Public Market, hindi gusto nga kayuhon ang merkado. Pondo may mo isaylo sa iban nga proyekto. Hubog nga lalaki pilason matapos matiruan sang pulis. Bukal-Bukal Spring magadala sa dugang nga water supply sa Bacolod City sumugon Huwebes nga adlaw. Kag sa Good Vibes, Digicast Negros isa sa mga ginkilala nga local media sa 23rd Bilib Awards ng USLS. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, naghagan-hagan na karon nga adlaw ang seismic activity sang bulkan Canlaon. Inisuno kay Marie Andeline Quintia, ang resident volcanologist ng Canlaon Volcano Observatory nga nabase sa La Carlota City. Kuni paanggid sa na-monitor kahapon suno kay Quintia, subo nga adlaw man-record pa man nga activity sa bulkan pero naglaylo na. Sa report sang PHIVOLCS kahapon, may increased seismic activity sa bulkan. Suno kay Quintia, may na-monitor sila nga volcanic tectonic earthquake gikan sa west side sang bulkan kag ini ang may kangtanan sa rock structuring events. Sa advisory kahapon, may 24 ka volcanic tectonic earthquakes ang na-record sa Canlaon Volcano Network. Humalin launa 35 sang hapon, tubtub las 4:30 sang hapon. Suno kay Quintia, subong paday ng monitoring sa activity sa bulkan kag ini ang nagapabilin sa Alert Level 1. Mga gagmay man mga earthquake actually ang amon nga na-record. Although nang siya, medyo sunod-sunod nga ang mga earthquakes na na-record sa hapon. That's why we released an advisory. But then, thankfully, nga na, saan man siya, kumbaga sabong laylo naman siya. Sa number 9, buwas na katapusan nga adlaw sang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan. Sa Mayo 29, tubtub 31 naman natalana ang graduation. Suno sa kay Ian Arnold Arnaiz, ang spokesperson sang DepEd Negros Occidental, Mayo 28 ang katapusan nga klase humalin sa kindergarten padulong sa high school sa mga pampubliko nga eskwelahan. Gintalana naman sang DepEd ang May 29, tubtub 31 para sa graduation. Kag depende na sa eskwelahan sa pagpili gikan sa siningay adlaw sa ilang schedule para sa graduation. Sa July 29 naman, natalana ang opening sang klase para sa masunod nga school year kag magatakop sa Abril 15 sa masunod nga tuig. Isa ka semana antes ng school opening, amo naman ang pagpatuman sa brigada eskwela. Yara karon sa transition sa tuyo nga tigayon makabalik sa Hunyo ang pagbukas ng klase. Sunod sa kay Arnaiz, may nagakaigo sa gihapon nga bakasyon o kun break ang mga estudyante. Antes ng school opening, ginahaylo ang mga gin-identify nga mga estudyante nga kinahanglan sang intervention nga magtambong sa National Learning Camp para mas mapasanyog ang ila literacy, labi na sa reading kag mathematics. Isa ini sa dako nga pagpanghangkat sa Negros bangod pagpanghangkat sa Negros bangod hindi manigar nga may mga kabataan nga nagabulig sa ila sa mga ginikanan sa trabaho ilabi na sa pagpanguma suno sa kay Arnaiz. We will have the whole June, tapos sa July galing, may masugod na ang National Learning Camp man. So, kung sino to ang mga, hindi ba siya mandatory, pero encourage it, especially those na umaga na-identify kag na based on assessment, kilanglanon, intervention. So, gini-encourage it ng mga bata nga mag-interact sa National Learning Camp. Kaya sila kung baga intensive siya on reading and literacy. Sa number 8,
187 ka mga estudyante ang nag-graduate gikan sa senior high school sa Riverside College. Kabahin na diri ang isa nga nag-graduate with high honors nga sa tuanay na fail sa online exams. May report si Nico Delfin. To our advisor, Sir Zami, thank you for encouraging me when I was... Emosyonal ginpabutyag ni Jelay sa Espilyogo sa iyang graduation message ang pagpasalamat sa mga manunudlo kag pumunuan sa eskwelahan sa ginpatigan nga 7th graduation rites sa Riverside College Senior High School sa SMX Convention Center. Wala gintago ni Espilyogo nga na-fail siya sadto sa online exams. Tubtob nga natigayon siya nga naka-adapt sa technology literacy program sa eskwelahan nga naghanda sa ila sa kolehiyo. Like daw nag-help siya sa akon to build pagid bala, like nagatag sa akon more knowledge kung paano pagid maka-learn using technology kag nagamit ko siya. Sa 187 ka mga senior high school graduates, si Espilyogo ang nagtapos bilang rank 1 sa batch. Magluwasan na baton nga high honors, nagbaton man siya sa Excellence Award in Work Immersion kag Conduct Award. Goals is really to make our students college ready, and we do that through providing them with several weeks to be immersed in the different college programs, to be taught with the fundamentals and the basics of these programs. Ang pagpabakod sang technology literacy sa bulig sang pribado nga sektor kabahin sa mga ginaduso ni Private Education Assistance Committee Executive Director Rodora Angela Fernandez Ferrer. Nagapati siya nga paagi sa pag-decentralize ng Department of Education, mas madamo nga mga kabataan ang sarang mabuligan kag mapahagan-hagan ang educational gap. Na on the average, ang grade 12 natin ay grade 7 lamang ang level, no? Parang may 5 taon na gap. Yung World Bank ang nag-estimate niyan. Na kung hindi tayo masyadong in agreement, no? Nakikita rin naman talaga natin na may gap ang mga bata at senior high, dapat sana college ready, pero pag tinanong mo yung mga colleges and universities, parang hindi naman talaga lahat college ready at the end of grade 12. Si Fernandez Ferrer ang nagaserbe isa sa mga policy advisors sa natukod nga Congressional Commission on Education 2 ukon EDCOM 2 nga among nagahatag atensyon sa assessment kag evaluation sang education sector sa pungsod. Baka kailangan mag-decentralize, no? Ang Department of Education para mas ma-empower, no, yung mga divisions at regions. Baka kailangan ng mas matinding, public-private partnership para yung mga estudyante, baka sa private schools na lamang kahit na bigyan ng subsidiya, no? Si Fernandez Ferrer ang nanging speaker sa graduation ceremony sa Riverside College. Nico Delfino para sa DigiCast Negros. Sa number 7, isa ka ginaligar hubog nga lalaki ang natiruhan sang pulis sa Negros Oriental. Pilason ang isa ka lalaki matapos nga matiruhan sang isa ka pulis sa barangay Balayong, Pamplona, Negros Oriental sang Biyernes. Sa investigasyon sang Pamplona PNP, ang pulis nga si Police Major Ricky dakot-dakot ang nagtambong lang sa isa ka kapistahan sang Banwa kag sa iya pagpauli nasugatan niya ang biktima nga si Ricky Acabal. Sunod sa spokesperson sa Negros Oriental Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Stephen Polnar, ginbanggaan sa ginaligar hubog nga biktima ang pulis. Nagsabtanay sila nga duha tubtob nga nagkuha sa kutsilyo ang biktima. Napilitan ng pulis nga magabot man sa pusil kag gintiro ang biktima. Gindala ang biktima sa ospital. Gilayon naman nga nagsungka ang pulis sa Pamplona PNP bit-bit ang iyang armas. Ang pulis ang non-duty status bangod manog retire na kag anay hepe sa Pamplona PNP. Sa number 6, lalaki nga nagatrabaho sa Bulangan patay matapos ginbuno sa tag-iya ka peryahan. Ginaalagar nga ang biktima nagapangbaldo. Patay sa pagpangbuno si Gerald Bilieran, 41 anyos. Suspect sa pagbuno si Ronel Tadyake matapos nga ginaaligar nagpangbaldog sa Bulangan sang kapina 20,000 pesos sa relocation site Barangay 9 sa Cabancalan City sang Domingo sang kaagahon. Suno kay Police Captain Sammy Gasataya, ang Chief of Operations sa Cabancalan City Police Station, nakita sang suspect si Bilieran sa peryahan kag hinali lang niya nga ginbuno ini sa likod gamit ang kutsilyo.
kutsilyo. Gilayon ginhingagaw dala sa ospital ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Samtang nagpalagi ang suspek matapos ang krimen. Pero tigayon gidman siya nga nagsungka sa pulis. Magapangatubang sa kaso nga murder ang suspetsado sa krimen. Sa number 5, may dugang nga 5-8 ka milyon ka litro nga tubig sa kada adlaw. Ngagikan sa Bukal-Bukal Spring ang konektado na sa Basiwa Prime Water. May mo makalabot na ini sa mga konsumidor sa sulod sang sini nga semana. Gikan sa Bukal-Bukal Spring sa Barangay Alangilan sa Bacolod City, mahimo na makalabot ang dugang nga kapin sa 5-8 ka million liters a day nga supply sang tubig sa mga konsumidor sumugod sa Huwebes nga adlaw. Inigit pahayag ni Mayor Albi Benitez matapos makaangot na ang pipeline halin sa Bukal-Bukal Spring tubtub sa break pressure tank sa Basiwa Prime Water. Kabahin sa mga lugar nga sarang makabenepisyo ang Villa Angela Subdivision sa Barangay Villamonte, Barangay 27, 28, 29 kag 30. Eroreko sa Barangay Madalagan, Hervias kag Villa Ramos, pati na Lasal Avenue sa Barangay Villamonte. Ang dugang nga supply sa tubig ang natigayon makaligad sa pagsinapol sa Water Summit yang ipatawag sa alkalde. Sa nagligad lang nga semana, sa nakigsapol ang alkalde kay Local Water Utilities Administration Chairman Ronnie Ong angot sa kaimtangan sang supply sang tubig na lakip na diri ang pagtalakay sang joint venture agreement sa Tusang Basiwa kag Prime Water. Sa number 4, masobra sa 50 kakatapos ang Partido Demokratiko Pilipino ang nag-resign upod kay Mayor Albi Benitez. Sa nagligad lang nga Biyernes, formal nga nagsubmit sang ilang mass resignation na masobra 50 kamakatapos ang PDP. Nalakip na diri si Mayor Albi Benitez nga nagaserbe chairperson sang partido sa probinsya. Kaupod sang 8 ka mga alkalde, 5 ka vice-alkalde, si Leyte 4th District Representative Richard Gomez nga nakigbahin sa mass resignation. Ginsiling ni Benitez nga kapaslawan sang partido nga ma-align ang mga tinutuyo sini nga hindi pag-imbitar sa ila sa mga pagtililipon ang isa sa mga kabangdanan sang ila pagbiya sa partido. Ginatun-an na sang grupo ang pagtukod sang alyansa o kunang pagsaylo sa Partido Federal Pilipinas nga amo ang ginakabig bag-o nga unit team. Samtang ginanunsyo ni Senate Majority Leader Francis Tolentino nga nagaserbe PDP Vice President for Luzon nga si Senator Robin Hood Padilla ang mangin masunod nga pamuno sang partido. Sa number 3, mangin Goles Gamboa na ang tandem sang Asenso Silay sa piniliay sa 2025. Sunod sa kay anay Silay City Mayor Mark Goles, iyang nakalipay ang pagbato ni Councilor Ryan Gamboa nga mangin vice alkalde sini sa 2025 elections. Sila ang mag-challenge kay Silay City Mayor Judith Gallego nga damlag pa nagsiling nga magapa-re-elect. Sa 3rd District Congressman Francisco Benitez kag Stephen Paduano sa Abang Likod Party List ang nag-endorse sang candidacy na ni Goles Gamboa sa mga punong barangay sang Silay sang Domingo. Sa karon sunod sa kay Goles, may 5 na sila sa ilang line-up para sa sanggunian panlungsod nga nagalakip sanday incumbent councilors Lindon Bernardo kag Ramon Celebre, punong barangay Remy Barangay Goles. Sunod kay Goles, sa 16 ka mga barangay sa Silay, majority ang yara sa iya. Damlag pa, sa isa ka convention, si Goles ang napilian nga maging kandidato sa grupo kontra kay Gamboa. With this development, harmony, peace, unity, kag victory. Of course, this will boil down to hard work and lots of prayers in pag-uptanay namon in preparation for the 2025 elections. So this is good news for the team. This is good news for the people of Silay. Come May 2025, may pilihan ng tao between Goles and Gallego with running mate Ryan Gamboa. Sa number 2, kadamaan sa mga vendor sa Burgos Public Market ang hindi gusto nga kaayuhon ang merkado. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga mahimo isaylo sa iban nga proyekto ang pondo. May report si Nico Delfin.
Sang nagligad lang at tinuig sa ginkaayong Burgos Public Market, pero hasta karon nagatinulo ang mga tarog resulta nga nagadanaw ang merkado kung tig-ululan. Pila sa mga stalls ang sirado kag ang banyo ginagamit na nga stock room bangod wala pa makaayo. Pila lamang ini sa mga rason kun nga ginduso ni Mayor Albi Benitez nga matukod ang bag-o nga Burgos Public Market nga daw kasang mall para dagsaon liwat sa mga bumalakal. This is already a chance tani nga ginhatag ta sa ila in recognition nga ang ilang nga mga merkado is very important man sa atong syudad. And siling ko gani kung hindi ka mo kauyon sang design or plano naton, ano gusto nyo? No, kaya ari na ang pondo, ari na ang aton nga funds para pa kayo ang merkado. You tell me what you want. Ang regular nga nagapangumpra sa Burgos nga si Angel Rivera, nagalaom man niya kuntani makaayo ang merkado. Suban bala ka init, bala sa diri sa Burgos. Pero mangit kami tod ka panindahan di. Pero do kailang lagi nitod pa kayo ng Burgos bala kay do overcrowded na sa katama. O galing sa ginpatigawin ng botohay sang katapo sa mga Vendors Association, nagwa nga mayorya ang kontra sa plano nga pagtukod sang bag-o nga Burgos Market. Ang mga opisyales sa merkado natunga man ang desisyon angot sa plano sang syudad. Pero nagalaom sila nga respetohon sang alkalde ang naging resulta sang piniliay. Sample ko na lang si mo sir ang senyo na pwede ni sa sir maislan may lisan ang drainage pwede man na yan nila kung gusto nila gid pwede man lang na nila yang maobra ina sa time nga wala ang wala vendors dara kag ang CR pwede man na nila daya maobra dayon. Hindi major nga renovation. Hindi itibag ko man lang ni sir mo. Ma-request kami sa syudad nga ay pakayo namon drainage ang atop at saka CR pagwaon man kami gihapon sa market. So ang pamangkot dira nga hindi na lang lubos-luboson. Kay magwa man gyapon kami, di ba? So mo na nga ko niya mag-yes kagdason, basi dira pa kami makamaayo nga mabintahan. Para kay Benitez, kunining luyag sa mga vendors, mas maayo nga gamito na lang sang syudad ang gintalana nga 525 million pesos nga pondo para makapatukod sang bag-o nga merkado. Mapakayo ang Central Market o kun ang Libertad Market o kung gamito na lamang ang pondo para sa ginaplano nga underground cabling system project. I do not know kung may politika man o hindi. Simple lang ang aton tong tuyo nga mabuligan pakayo ang merkado para mas mataho. Kundi sila, hindi sila. Kutob na lang subong adlaw ang ginatang nga deadline ni Mayor Albi para sa mga vendors nga magdesisyon angot sa plano sa merkado. Natungod man sa nagaluntad nga tensyon sa tunga sa mga vendors, wala mapaiway nga madalahig ang katapo sang media. Ini matapos wala mauyunan sang isa sa ilang mga opisyal ang naging komento batok sila pagpamatok sa proyekto. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa Regional Development Council meeting kay nasang agaw pud sa mga alkalde kag mga government agencies, ginistoryahan na ang preparasyon para sa Negros Island Region. Ginuduso sang alkalde sa Dumaguete City nga madugangan ang mga dalan nga magakonekta sa Occidental kag Oriental Negros para mapahapos ang pagbiyahe. Yaring report. Regional Development Council meeting sa Rehiyon 6 pero naging kaundan sa pagsinapol ang pagsipak sa Negros Occidental sa Western Visayas kag ang preparasyon na para sa Negros Island Region. Yara sa pagsinapol ang mga regional directors sa nagkalain-lain nga mga government agencies, mga alkalde sa Negros Occidental, kag pati na si Mayor Felipe Remolyo sa Dumaguete City. Sunod sa kay Remolyo, ang pagtunga sa mga regional offices sa tunga sang Oriental kag Occidental Negros ang bentaha sa duwa ka mga probinsya, ilabi na para sa turismo. At taga-Oriental, kinahanglan nga magbiyahe sa Occidental kung may mga asikasuhon nga mga dokumento, amo man ang mga taga-Occidental nga mapa-Oriental man para sa mga regional offices, pati ang mga taga-Siquijor, amo man. Ginasuggest niya nga kung matigayon makahimo sang highway nga magakonect sang Cadiz City sa Bayawan City, kay ini ang magapalipot sang travel time sa 2 ka oras kag 30 minutos halin sa Dumaguete City pagdulong sa Bacolod City. If you just can imagine a highland freeway from the tip of Bayawan to Cadiz, actually it's only 184 kilometers, and all
it's a central highway and all LGUs will now connect the central highway. So I can foresee traveling to Bacolod in 2.5 hours. So we will be forced to do that. I would rather build infrastructure to really connect our provinces, to really build closer ties. Isa man sa mga nanging topiko kung ano ang matabo sa mga empleyado sa mga government agencies. May mga regional directors nga nagpabutyag nga nakahanda na sila para diri. Si 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez nagsilinga kung ano ang ginhimo sadto sang isa pa lang ka executive order ang NIR. Pwede mahimo liwat kung mangin isa na ini kalayi. Sorry, on the part of the Mr. Chair, parang nakikita namin yung isang problema. One, mayroon kami provincial offices. May pinro sa Negros Occidental, Oriental, and of course, we have actually the community environment and natural resources offices in that particular area. May sariling opisina, may sariling position allocation list, may position. If this happened when it was created on a basis of an executive order, I believe this will also happen if this will be signed into law, which will give permanency and a secured budget from the national government. May iba naman nga mga government agencies nga nagpabutyag sa kabudlayan kay ginakulang sa tabo. Pero ginsiling ni RDC Chairman Bacolod Mayor Abdi Benitez nga ini ang nagakadapat nga pungkuan sa barasun nga meeting. Sunod sa iya, preparasyon na ini kung maging isa na kalayi ang NIR Act. Ang ibang nga department, siling underman sila to begin with. So, isa sa aton nga itulod, of course, is the additional budget for those departments. No? But at the end of the day, no, namin nga ginapamatian ang tanan nga mga stakeholders as far as the creation of this region para makita naman ang mga issues at mapangitaan ta sa solution before its actual implementation. Sang Mayo 13, ginpadala sa Malacanang ang aprobadong NIR Act. May 30 ka adlaw si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para pirmahan ini nga mangin isa kalayi o kung magalaps na lamang ini bilang isa man kalayi. Sa Good Vibes, mga communication students sa University of St. Lasal kag local media outlets ginpasidunggan sa 23rd Bilib Awards. Ini ay ka-23 na nga tuig sa pagkilala sa University of St. Lasal AB Communication Department sa mga estudyante nga nagpangibabaw sa tagsa-tagsa nila ka mga subject kag output halin sa journalism, development communication, broadcasting, communication research, advertising, pagkadto sa creative arts. Ini ang output sang third-year students para sa ilang events management class. Diri man ginakilala ang local media sa patagsang print, radio kag digital. Pinagi sa boto sa 500 ka mga estudyante sa universidad, ginpili ang mga winners. Bombo Radyo sa AM Station of the Year, Sunstar Bacolod para sa Newspaper of the Year, Love Radio para sa FM Station of the Year, Brigada para sa FM News Station of the Year, kag Digicast Negros para sa Digital Media Outlet of the Year. Existence Exalted on High ang tema sang awards night nga ginpatigayon sang Sabado nga adlaw. Platform that has demonstrated innovation, quality content, and significant impact in digital journalism, storytelling, and engagement across various digital platforms on its audience over the past year. The nominees are The Enact News, Digicast Negros, and 23 Media Digital. And the Digital Media Outlet of the Year goes to Digicast Negros. Barb, thank you sa USLS sa pagkilala sa tanan ng mga media, including Digicast Negros sa ilang awards night. Thank you, Ginid Lasal, and of course, may congratulations sa tanan ng winners. Kagabay ito mga balita sa Negros subungan adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.